Mga kapusong masobra 5.7 million pesos nga taytay sa Dumangas, Iloilo bago lang nasuguran apisar Hunyo pa ang target of completion sang proyekto. Problema sa right of way kag informal settlers na tumod rason sang delay. Si Kim Salinas nakatuto. Palaligban sa pila ka mga residente sa Dumangas, Iloilo. Kung nga wala sa gihapon matapos ang 5.7 million pesos nga taytay halin sa barangay Tabukan tubtob sa barangay Hardin. Ang proyekto nga nagalabas ang 12 meters ang isa ka lane nga konkreto nga taytay. Base sa project bulletin, Hunyo 12, 2025 pa kung tani target nga matapos ang proyekto. Sunod sa mga tricycle drivers nga may biyahe halin sa Tabukan Terminal tubtob sa Dumangas Port, dako nga bulig sa ila kung matapos ang proyekto. Tipid kami sa gasolina mas mahapas ni samon mo. Hindi na kami mag-agi sa proper gidyas ang poblasyon. Kaya kung sa traffic. Para mahapos-hapos kami magilabay, magtulong kami sa terminal, malapos lang kami tayo. Sa pagpakigangot sang news team sa opisyal sang DPWH Iloilo 2nd District Engineering Office, Pebrero sining tuig sang ginsuspend ang proyekto bangod sang isyu sa road right of way. Nagresume ni sang nagligan nga semana matapos nagpasagot ang tagiya sang duta. Sa karon, makit-an ang pila ka materyales sa lugar kasubong sang sheet piles, kahoy kag gintambak nga duta. Apang wala pa sa movement ang kontraktor. Ginaproseso naman ang masobra 15 ka mga pamilya nga informal settlers nga maapektuhan. Wala man dahil mo, tayo mo kay Vitamin mo kay project ng gobyerno. Ang ginaano lang namon nga kung magubaan mo bala bisang gamay lang bala nga ano namon man nga may ara kami nga panggastos bala. Sunod sa LGU sang Dumangas, wala pa makapatigayon sang ocular inspection sa lugar. Apang nagpasalig nga ginaaktuan na ang maapektuhan nga residente. Paningwaan man na sang banwa nga ma-relocate sila sang maayo. Kaya ma-plaster sila, matagaan sila sang gusto nga puluyan. Nga safe man sila, kag accessible. But definitely sa ina nga lugar, masiling ko lang kay danger zone ina siya, laban-laban, priority gate. Upod Kirmel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.